Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, surad sa Bacolod nagaplano nga mas pahugutan pagid ang travel guidelines para sa mga pasahero gikan sa Iloilo. Ini matapos nga ang Pasay City sa Iloilo ang paidalom sa enhanced community quarantine bangod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. May report si Marty Go. Nagpasar sang resolusyon ang Bacolod Emergency Operations Center kahapon nga nagahingyo kay Mayor Evelio Leonardia nga hugton ang travel requirements para sa mga pumuluyo nga nagakadto sa syudad gikan sa Iloilo City. Ini matapos nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang Pasay City sa probinsya sang Iloilo bangod sang tuman nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa lugar. Sa karon, government ID, backtrack registration kag health declaration form lang ang ginapangayo nga requirements sang Bacolod sa mga nagagikan sa iban nga lugar sa Western Visayas. Pero bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sa Pasay City, luyag sang Bacolod EOC nga makasiguro nga negatibo sa virus ang mga nagainabot sa Breadco Port. Most likely, ang recommend naman is a letter of coordination. If you're going to the city, then you have to coordinate with the barangays nga mabaton sa imo. If you're going to any town or cities outside of Bacolod City, then you have to coordinate with that LGU concerned. Para pag abot mo, sugaton kaya sang LGU outside of Bacolod City. Dili naman sa Bacolod, kung hindi ka magbatunon sa kapitan, wala ka business magkadto din sa Bacolod City. Gina-estrikto man karon sang Bacolod EOC ang pagsunod sang travel requirements para sa mga nagainabot nga OFW kag returning overseas Filipinos gikan sa mga pungsod nga may travel ban bangod sang bag-o nga variant sang COVID-19. Base sa bag-o nga guidelines sang National IATF, ipaidalom sa swab test ang mga nagainabot nga OFW kag ROF kag ipaidalom pagid sa ikaduha nga swab test matapos ang 5 ka adlaw. Kung magnegatibo sa ikaduha nga swab test, sarang na sila makapauli sa ila banwa o konsyudad, pero kinahanglan nila nga kompletohon ang 14-day mandatory quarantine period. Sa guidelines ang Bacolod, mayara pagid sang dugang nga 7-day home quarantine sa ila pag-abot sa syudad. These are coming from countries with travel ban. So we wanted to maximize the 21 days incubation of COVID-19 para at least on the clear gid siya. Tapos, ang define na mo subong ang home quarantine. Home quarantine means kung may balay siya, nga may separate room with CR. Kung wala, then kinahanglan sa laing siya nga balay. Kung hindi, then he has to be quarantined sa aton nga facility sa Bacolod, sa schools. Ginapaabot naman sang Bacolod EOC ang pagpabilin sa Modified General Community Quarantine sang syudad sa bulan sang Pebrero. Marty Go para sa Digicast Negros.